kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Klase sa isa ka buluthuan sa Victoria City ang ginsuspend bangod sa nakitaan nga mga litik sa school building tugas sa mga pagtayog. Pero isa ka dako nga mga palamangkutanon karon kun nga may mga pagtayog bangod wala man ini na monitor sang PHIVOLCS. May report si Romeo Subaldo. Sa sindi nga mga literato nga kuha sa City Engineers Office sa Victoria City, makita ang mga crack nga nagtuhaw sa mga classroom sa Negros Occidental National Science High School sa syudad. Ang iban nga mga crack, daan na. Pero ang iban, sang kahapon lang nagtuhaw. Sa 24 tanan ka mga classrooms may nagtuhaw nga mga crack. Sunod sa kay Victoria City Mayor Javi Benitez, temporaryo nga ginsuspend ang klase sa among eskwelahan bangod sa pagtuhaw sa cracks dala sa pagtayog nga nabatsagan sa mga pumuluyo. Pati sa nataasan nga barangay sa Barangay 14 nabatsagan man ang pagtayog. Pero sa record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, wala sa may na-monitor nga linog sa among area sa nagliligad nga mga inadlaw. Gani para makasiguro, naghiyo si Mayor Benitez sa DPWH kung pwede ma-inspect sang ila engineers ang school building. Amo man sa PHIVOLCS para matun-an kung nga amay pagtayog nga nagatuhaw. We requested DPWH to look at the structural engineering first because it's a new part of the school. We also requested today from the National Office of PhilVolts to send someone to take a look if it's a new fault line or not. Luyag man sa alkalde nga malantaw ang posibilidad nga isa ka bag-o nga fault line ang nagtugas ang pagtayog o kung ang dormant nga Mount Madalagan base mga inaktibo. Gani nag-ayo siya sang tiglawa sa gikan sa PHIVOLCS nga makahimo sa pagtuon sa ilang nga lugar.